Our Hiligaynon word for the day is dalom. Dalom. The Hiligaynon word dalom means depth, profundity, or deepness. It also means to deepen, make, become, or deep. Dalom. Dalom. Here are our example sentences for the Hiligaynon word dalom. Nagdalom ang lublob tungod sa madamol nga ulan. The defile deepened on account of the heavy rain. Nagdalom ang lublob tungod sa madamol nga ulan. Ginpadalom nila ang buho. They dug the hole deep. Ginpadalom nila ang buho. Padalma or padaluma ang buho sang lusong. It means deepen the cavity of the rice pounding mortar. Padalma or padaluma ang buho sang lusong. Ginpadalma niya ang amo nga butang sang iya painuino. He or she thought profoundly over it, or he or she pondered long and deeply over that matter. Ginpadalman, pinadalman or pinadaluman niya ang amo nga butang sang iya painuino. Nagpadalom siya sang iya painuino. It means he or she is thinking deeply or profoundly. Nagpadalom siya sang iya painuino. And that is all about our Hiligaynon word for the day, dalom. Dalom. Madamo gid nga salamat. Thank you very much. And see you in the next one. Bye!